Karon nga adlaw Miyerkules, petsa 3 na bulan sang Agosto tuig 2022. Anano naman nga mga balita kag isyo ang aton sinidaydayon karon nga adlaw. Pastillas scam nga isyo. Ba ga arangkada man ginaduso nga kuno wala sila sang kahilabtanan. Anay Presidente Rodrigo Duterte siling niya pananglitan niya nga daw hingabuton gid ako sang investigasyon sang international nga korte. Mangayo ako bulig TRO o kun sa korte man. Porte nga mga layi ba? Sobra isa kagatos? Ining mga hagna sa 18 Congress bala nga naglaps ay nanginlayi tanan. Mga isyu balita lokal ba maabri klase? Kamusta? Ang aton trapiko amo niya ang inyo sini nga tutukan kay sigurado magabaha naman ang salakyan kag magagutok naman kita dire sa siyudad sang Bacolod. Ining mga balita kag isyu idulong sa aton sang D3 Bayo. Dako mabulig sini sa pagtakasag kagaw nga Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng mga empleyado sang Bureau of Immigration. Nag-file sila motion sukwas sa grab case sang 3 ka mga opisyal sang among ahinsya o galing binasura sang Sandigan Bayan. Iniblang iskandalo sa pastillas scam nga ni. Ti kun ako man nga ang ipaiway mo ining kaso nga ni. Kaulugot nga kaso ini, hamak mo, pasudlon mo, illegal ining kalabanan mga Chinese nga mga pumuluyo, pasudlon mo, wala na ano pa nga dokumento, may linikit lang nga tag 10,000, libre pasok, daw hindi amo. Bangod sini, ginbasura sang anti-grab court ang motion to quash nga ginfile. Kanday sino ini, 3 ini sila. Kanday George Bituin, Salahudin, Hadnoor, Aurelio Lucero III. Lunsay ini sila mga officer 3 sang immigration. Ti ano muna, kung ako padudlaon ini. Kag madamo pa ini sila, mga bati ko daw 41 gani. Ang nasalabat sining sobra pa ni kanyon kung magkalaigo kang magkalapugday sila nga panipaon sa pwesto bangod sining karon ila sini ginahimo nga daw indi amo kung ang aton yang mga Pinoy magsulod eksiduhon, estriktohon kon foreigner gani mga Chinese national basta may ginlikit katag 10,000 aba libre pasok lang dako-dako nimong milyones ini. Digin kumpirma sa Sandigan Bayan ang desisyon sang Korte Suprema sa kaso nga People versus Dapitan kunin base sa Akta Republika 8249 ang Sandigan Bayan ang may poder sa tanan nga mga opisyal nga nagapungko sa opisina sang gobyerno permanente kaman o kon acting o kon interim. Di medyo matulutigdas ang tinaga sang Sandigan Bayan, bangod nakasala kamo. Bangod binaligya nyo sa foreigner. Pasudlon nyo nga kuntani makadto pa na sa kaban sang gobyerno sa linikit katag 10,000. Basubra milyon man ang ina-income nila ti sano ini nagsugod. Siguro madugay ni kayo. Amo nang gabaha ang mga foreigner, ang pila ka mga Chinese, hindi lagali Chinese guro, kag iban pagid nga wala dokumento, malikit ka lang kwarta, pasudlon ka sa imigrasyon. Porte, no? Hindi na gid magwanta. Kabalan gid, porte gid, pinuno nilang ilabulsa, ara karon. Kay inakusar sila, ga pakitluoy man,
nga dulaon ang kaso. Dulaon mo muna yang pilayan ka milyon ang gintonto nyo sa gobyerno. Ang masakit pa kay ang mga foreigner ga pinagusto sulod nga wala dokumento. Basta may ara lang ninikit, okay. Nya, sulod kamo, welcome kamo. Kalain, pinuno nila ang ilabulsa. Amuning mga empleyado nga hindi dapat pagpadugayon. Amo ni mga empleyado nga dapat sipaon sa pwesto. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:41. Mabalik kami pagkatapos ini. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sa Aksyon Radio Bacolod. Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa On-Air Man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imong coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imong coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama, nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga-syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo, las 5 sang hapon, sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon, kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports, Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radio Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa senta ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginahulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan Tido lagi nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1. Search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig na Sunod gabalita kag isyo. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod.
Sana all, sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra. Yes, nagsapol na ang anay presidente sa mga anay cabinet member niya. Ginhambala nila kagabi niya ano ining matabo kung iduso gid sang International Criminal Court ang kaso batok sa iya. Ti karon ginaplano sa nganay presidente nga kon iduso gid ang kaso mangayo siya bulig sa aton Korte Suprema. Posibilidad bala ang pagpapanaog sang temporary restraining order agod nga hindi madayon ang pag-aristo kon ang investigasyon sang International Criminal Court ipadayunon gid. Amo ni ang ginpalayag kahapon sang anay spokesperson nga si Harry Roque. Pero siling ni Duterte, willing siya nga atubangon kung may ara kaso ipasaka sa iya sa korte naton dire sa pungsod Pilipinas kagnung ka sa korte sang mga foreigner katulad sang International Criminal Court. Hindi siya magatubang. Nya kon dire okay, atubangon ko. Pero hindi ko ya magatubang kon sa korte sa iban nga pungsod. Bangod siniblang mga aligasyon nga ginhimo nga pagpamatay kampanya sang Duterte administration batok sa illegal nga druga. Kadumdum ka mo? Nga nag-withdraw na ang pungsod Pilipinas sa Rome Statute sadtong March 2018 pagkatapos nga ang International Criminal Court Chief Prosecutor nga si Binsuda nagpalayag sang preliminary examination nga padayunon sining nagakatabo linibo nga kamatayon dire sa gobyerno sa War on Drugs campaign sang Duterte administration. Nag-withdraw ang pungsod Pilipinas amo ining mando ni Presidente Rodrigo Duterte. Pero subong daw gabatyag siya, sila niya base kon dayunon gid sang International Criminal Court kag manaog ang pagpadakop sa akon, ti kinahanglan niya, subong palang kinahanglan maghulag na ako. Kinahanglan na mapunggan ang kapulisan nga ipapanaog kag pusasan ako sining kaso sa International Criminal Court. Hindi ko ya pwede. Atubangon kong kaso. Ano malang kaso naman? Atubangon ko basta korte sa Pilipinas pero nungka sa korte sa international. Ilang taon ta? Kung iduso gid ang investigasyon sa International Criminal Court kag dalon gid si Duterte didto sa korte sa Amerika. Tindi gisaya? Nya bisan paano ipakigbatok ugid ang akon kinamatarong bilang Pinoy. Wala na kami labot na sa inyo. Kung may kaso kuya at tubangon ko na dire sa lokal nga korte. Balantayan manini nga isyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time lasay 50. Mabalik kami pagkatapos ini. Dakop ka, daog ka, Roleta promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all, sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow!
congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga Tubtob sa Udto, Action Reports, First Portion, Action Balita Morning Edition, Action Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Action Balita Banat Bulig, nga taga Syudad Sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sa hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability, Action Reports Afternoon Edition, Action Firing Line, kag Action Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Action Radio Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes, tubtob Sabado, o kung kabilugan, nga sa 60 ka mga tagdaoga. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginahulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Action Radio Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Action Radio Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan May tatido lagi, ha? nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga gisuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo, kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangat sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o pon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinera sa mga lata, goma, kag iban pagid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kung pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kun ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting, Ang masunod, gabalita. larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamos sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kung pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kung mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas.
Mag-inom sang 6 tubtub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon, agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. That time, lasay 56 ang masunod nga isyu ning isa kagatos kagna sa 18 Congress naglaps nanginlayi. Pero lumpatan ko ina kay ang importante subong tandugon tanay ang trapiko sa Bacolod kay gahilapit na ang pagbalik at klase. Ining traffic sa Bacolod halin sang una subong gani gagutok na siya nga wala pa klase. Tigi na sigahom naton nga pagbukas ang klase gahinagunos lang ni. Kag magagutok ang trapiko diri sa syudad sang Bacolod. Nagamonitor kita sa siling ni Mayor Albi Benitez nga maipatuman nga one-way traffic scheme sa pila ka mga lugar. Ini experiment ini. Mas maayo ini nga subong pa lang ang mga traffic enforcer tagaan na sang nagakaigo nga lektyor. Kag tun-an naman sang traffic management team ang mga dalanon sa syudad sa Bacolod. Maayo man kay testing ini sa aton sini mga traffic enforcer nga bag-o lang nagpangalagad diri sa syudad sa Bacolod. Magluwas sa daan niya sang una nga mga regular sang timpo ni Mayor Bing Leonardia. Tismo may mga bag-o nga mga traffic enforcer. Maayo ni tsansa nila ini nga maka-experimental sila sa ginatawag trapiko dire sa syudad sang Bacolod. Tagaan ta sila kay gayunan nga tun-an kung paano mapahagan-hagan ang traffic sa tion nga magbukas na ang klase. Siguro may mga pagtuon naman ang Benitez administration kay suno sa alkalde ginatugyan niya sa mga traffic enforcer nga dapat tatagan atensyon ang mga bulutuan. Amo nang importante sa tanan kinahanglan may mga traffic enforcer sa mga bulutuan labi na gid sa galabay permibla nga mga salakyan nga naga sinumbali ilang dapat may ara gid traffic enforcer. Amo man niya tagaan tsansa ang mga traffic enforcer, ang aton sini traffic officer, mga kapulisan naton nga maghimo sang plano pa lang kag subong pa lang kinanglan ipasiguro na nga pagbukas na kag mag-arangkada ng klase mapahagan-haga naton ang trapiko sa syudad sang Bacolod. Tagaan ta tsansa, katagan taligwa ang aton mga trapiko, ang aton mga traffic enforcer nga makahimo sang ila obligasyon basi pa man lang masarangan. Aksyon Radio Philippine Standard Time lasay 59. Mabalik kami pagkatapos ini. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha Barangay Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident.
Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kun pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobrang Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.